Kag sa good vibes, masami naton makitaan sa mga post ang litrato sang isa ka lalaki nga nagabaligya sang kamote sa gwa sang isa ka grocery sa may isa Bacolod. Nakahibalo bala kamo nga nagaisahanon lang siya sa pagpangabuhi kag isa ka sa kada sadto, yari ang iya nga istorya. Para sa iban, sang kapuraot sang pagpangabuhi sa kaumhan ang nagaduso sa ila nga magkadto sa Bacolod kag magpangita sang trabaho para may income. Parehas na lamang sang 51 anyos nga kargatapas nga si Jose Lareño sang barangay Gargato sa Banwa sa Nginigaran nga nagpasimpalad man sa Bacolod. Bangod wala man makatapos sa pag-eskwela, napaminsaran ni Lareño nga mag-alsada sang kamote nga mokaron ng iya ginabaligya sa kilid sang Lopez E Center sa corner sang Burgos kag Circumferential Road. Masami, nagagwa sa social media ang iya litrato kay may mga netizens nga naluoy sang iya kahimtangan. Sa 20 kaputos nga kamote nga iya mabaligya, maka-income si Lareño sang 800 pesos nga mo naman ang iya ginapaigo-igo sa 600 pesos nga arkila sa ginatiniran nga boarding house kag kalananon sa matag adlaw. 4 na katuig nga ginaantos ni Lareño ang ulan kag init sa sidewalk. Bangod wala man sang kaupod sa pagpangabuhi, nagdesisyon siya nga diri na sa Bacolod magpuyo. Ako naman magkakuha sa mga tao, ipayan ka. Pero sa nagsugod ang pandemic sa nagligad nga tuig, daw haluson na siya makabaligya sa 2 kaputos ng kamote nga iya ginabaligya sa tag 100 pesos. Wala naman abi sa may nagaginuha sang istrikto pa ang quarantine protocols. Paano ka naka-survive ba? Isa, bisigang na tawa ko dito ano na panungulawan ako nabayaran ko na dito. Ipagkari ko isa ko. Ibrad, dito? Kung mangawat ha, kapisyo mo ka siya ako, jalan ko kamalang. Sa piyak sini, wala nagakadulaan sang paglaom si Lareño. Imbis magpakalimos, nagabaka-baka siya sa gihapon sa pagbaligya. Mga kayo po, niya po, mabangga jalan ko ka, ako sinasan. Lain gidya kon ginapangabudlayan? Oo, lain ko sinasan, sinasan. Makayo ka, mga taong ka. Magluwas sa mga nagalinabay nga motorista, dako man nga bulig sa iya pagremedyo general ang mga tenants ng department store kag pati ng mga dispatcher nga iya na mga suki. Iya mga pila man ginabakal mo Ang nag-20 pesos, mga isang sobra lang. Ay, yung pa. Wala na. Para hindi na pagdalit yung gobyerno. Para lang man, para yung mga tao. Ikaw subo nga pandemic, paano kaya? Survival. Plano lang yung mga kondisyon, makabakal lang sila. Tagagawan daw. Masarangan pa? Oo, kumayo ang lawan. Nagapati si Lareño nga dapat mangin mabakod ang pagtuo kag mangin mabakas agud malampuwasan ang hangkat sang pagpangabuhi. Kung tako, kung tao niya, munog ka ito kung kung napaman ka po, kung saan, hindi sa kawan ko napungkulan ka, ano na niya, asada mo ka po, hindi ka. Hindi na po ko, sarti ka, sarti ko. Para sa iya, hindi madula ang mga pagtilaw sa kabuhi isang tao sa kada adlaw. Nagadepende sa imo kung paano mo ini malampuwasan. Pero dapat hindi isalig sa iban. Samtang masarangan pa, maghimakas kay para bisan ginagmay, may maabot sa gihapon nga grasya.